Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat mga ganaman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw Huwebes na kita Oktobre 22, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki namon nga matag para mati sa kanginan mga naga-monitor na paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod amo man sa YouTube kag ang mga naga-monitor paagi sa ila mga transistor radio, nagamonitor pagi sa ilang mga salakyan dira. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa Huwebes naton nga presentation. Tubtob kita takna alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! Nagtulotawhay ang aton sininga kalangitan ang aton kawaan. Hopefully nga wala na sang mga pag-ulan pa nga ma-experiensyahan. Take note nga ang Pag-asa nagpalayag nga ti ara kita sa idalom sang La Nina. Aksyon Hotline! So magambal ka nga La Nina, may posibilidad ina nga may ulan gid kita nga ma-experiensyahan. Hindi gin magatag kumpiyansa kapin pagid sa mga nagabiyahe long distance. Dapat check nyo gid palihog ang inyo sini makina sang salakyan, ang inyo mga guma, agod nga ibitar sa disgrasya. Aksyon Hotline! Aksyon artay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga. By the way, sa aton sining countdown mayara nagid lamang sang 64 kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Paskwa. Merry Christmas sa inyo dira taran-taran. Aksyon Hotline! Kabay pa nga mangin Merry ang aton Christmas. Apisar nga damo ang nagareklamo. Puraot gidya karon nga paniyampo. Hindi gid magwanta ang kapigaduhon. Ti sinulang way subong ga wiit man. Halin sa mga magagbay nga mga negosyante bisan dalag ko nga mga negosyante ga reklamo man. Aksyon Hotline! May 71 naman kadlaw ang nabilin antes naton sugalawon ng pagsulod sang tuig 2021. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iyang nga aga diri sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Ariyo tatlo ang top 3 ka mga lugar or LGU lonsay ini mga syudad ang may pinakamadamo balang active cases subong Aksyon JM liog lang ko gali Aksyon JM ang Kabankalan silay kag San Carlos nambot nga gin
Islin na lihog sa headlines ba kay ang gin-automatic spell check, no? Si Kabankalan sila kag San Carlos City ina. Action Hotline. Amo na mga lugar nga top 3 kon active cases sang COVID-19 ang pagahambalan. Di may mga strikto nga ipatuman ang mga nagkalain-lain nga LGU. Ang istrikto ipatuman nga mga regulasyon kapin pagid ang San Carlos. No, i-check tabla karon sa mayor nila damo man sa Kabankalan man. Umpisa nga ginpatuman ang mga restrictions kag check-up points. Ang may ara isa sang pinaka-istrikto nga nagabantay sa dalan kag nag-require gid nga may ara ikaw sang certificate or dokumento nga ginauyatan sa imo pag-travel amo ning syudad sang Kabankalan. Action Hotline. Pag sulod mo palang, pagsampot mo palang dira sa boundary, sang Kabankalan kag Himamaylan, abiga, nagtabok ka dira, dapit bala sa may naga sa Noseco, may nagabalandra yan, nagabantay gid istrikto ang mga kapulisan, ang government agencies, agod magtsekyar sang imo certificate of travel, ang imo certificate alin sa local health office nga halinan mo, no, kung magsulod ka dira sa syudad sang Kabankalan. Action Hotline. Di subong sila ang may pinakadamo nga active cases sa bilog nga Negros Occidental ginsundan ini sang silay kag pangatlo ang San Carlos City. Action Hotline. Di may mga istrikto nga ipatuman nga regulasyon kapin pagid sa syudad sa San Carlos. Unahon kuno gidugay si either si Mayor Bibing Saico kag Mayor Gostilo sa San Carlos kay gusto tay baluon kung ano ang mga advisory hindi lamang sa ila mga lokalidad kundi sa ila man ang mga posible magasulod dira sa ila tagsa ka mga lugar. Action Hotline. Ang Bacolod City, nagnubo na ya 13 cases ang na-record kahapon, pero ang Negros, yado mo ang nagsaylo sa ilang pagtaas sa mga numero. Action Hotline. Ano pagid ang aton mga topiko karon nga aga nga talakayon, Memorandum of Agreement agin permahan sa tunga ni Governor Eugenio Lacson kag DICT Secretary Gringo Hunasan angot ini sa free public wifi kag provincial broadband na ano ini ang detalye kag ang pagplastar gid sini kay ini bala nami ni kay libre mo tisubong bangod nga ang advance ang technology gin-take advantage even sang DepEd nga mo na ning ginausar under new normal. No, kay way pa man kita nagbalik gid although sa new normal, pero dira gid kita tanan padulong. Action Hotline. Tinano ang mga kayuan kag benepisyo sini sa publiko. Action Hotline. May mga nagaambal, even the Governor of Negros Occidental, pabor sa pagpanubo, pagpalipot balasang ginapatuman nga mga curfew or ginapatuman nga curfew hours. Nano ini? Tisubong ang ginasunod, may tagsa ka LGU, may mga curfew nga dependiya sa ilagin kasugtan kag ginmitingan. Ti ang gusto sang governor, okay man siya nga mas dami gani kung labuto na bilas 12 hasta alas 4 sang kagahon. Action Hotline. Di baloon tanag kay kahapon mayara man sang consultative meeting ang MBCCI kag iban pagid aga mga opisyales ng gobyerno kay istoryahan man ang economic revival activities sa idalom sang MGCQ. Action Hotline. Amo na ning nami kon mayara na sang mga plano nga gusto ipatuman kag himuon bangod expectedly pagsulod sang Nobyembre. Magaumpisa magabalik kita o maga-downgrade kita sa MGCQ. Action Hotline. Ari ang balita, oh. Amo na ni subong
kunding diped ka paninguha nga magkabulig sa mga kabataan, agod lang nga makahatag sa pagtudlo kung pagtuon sa idalom sa new normal, nga mo ni gani may mga online classes kag blended learning, ay duaya ka maestro sa separado nga mga lugar, duwa ka mga syudado, ay dakopya sa may bus operation. Action Hotline. Tinano na lang inaman, kamo pa mga sirs, gasaludo kita sa mga maestro, kaya mo ni sila ang mga modern heroes kaya gina-consider taman. Grabe man ang risgo nila mo. Grabe ang pagpangabudlay nila, guntanan ng mga professional makatapos pag-eskwela. Action Hotline. Yari ang balita, gabalandraya, duwa ka mga maestro, dakop sa may bus. Action Hotline. Mga detalye sinabantayan sa aton sining nga pagpangalagad. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unaon ko lang ini magka-aksyon kay ti dumayara sa may stricto ipatuman nga mga regulation. Kag kahapon even Dr. Sipar Gerhard Kailian nagambal nga ang San Carlos City isa ini sa mga lugar subong nga daw nagapangayo sang moratorium kay amat-amat na nga nagakapuno ang ila quarantine facilities. And joining us this morning diri sa aton sining nga pagpangalagad ang alkalde dira sa syudad sang San Carlos. Ibaloon naton siya kung ano ang mga sitwasyon subong, nano bala ang ginahimo nila nga mga paghanda tuhoy sini. We have Mayor Gustilo on the line. Mayor, may nga sa imo. May naga, Ben. May nga si Action Art, Mayor sa Action Radio Bacolod. Salamat gid sa time mga ginatag karon ni aga. May naga man Action Radio Bacolod. Salamat man sa paghatag man kamon sa tempo nga ma-interview sa radyo niyo. Mayor, nagtawag kami bala kay, although kon lang tawon naton sa listahan o datos, ikatatlo kamo o top 3 kamo nadala sa madamo nga mayara active cases daw sa COVID-19. And I understand do may mga strict regulation kamo nga ipatuman bangod man sa sining sitwasyon. And can you tell us, Mayor, about sa status ng inyong quarantine facilities? Kay kapon na muna ni Dr. Sipar Kailian do nagpangayo kamo moratorium, sir? Tuod na, gasulat na kami, napangayo kami moratorium nga hindi lang anay kami magbaton LSI kag hindi anay sila magpadala sang LSI because gamiton ta ang quarantine facility sa mga positive. Yes, sir. Kaya gadamo nga gasaka na ang nagpositibo tubong. So, ang pinaka-latest kapon, Mayor, ang nagwa na sa inyo sa San Carlos, pila ang na-record ninyo nga nabaton officially? Sa before ko nagpauway, siguro mga ara na kami sa more than 80. Ikatatlo na kami sa probinsya. Grabe, no? So, ini siya ang nag-positive, nano ini, mga LSI o kung ang active cases mo, mga consider ini local cases dira sa syudad sa San Carlos? Kung i-trace mo ni siya, local transmission na ni siya. Meaning, halin na ni siya sa mga LSI na nag-abot, nagpositibo, wala, may ibanda siguro, butang ta nag-reoccur ang ilang kapositibo. Okay. Ang iba ni symptomatic lang. Maskin ano ta pag screen kay symptomatic, hindi mo gina sila makita. So, amo na yung galatabo, damo sa ato nag-positive, pero symptomatic. Okay. May iban man nga asymptomatic. Ang medyo mahapos, sorry to butt in, Mayor, ang medyo mahapos matrace mo yung mga symptomatic o may mga sintomas, at least may basihan ka mo, nga masambal ka nga, hindi probable ni siya nga basi kung may
na infection COVID. Ang problema gid mayor nga budlay i-trace ini mga asymptomatic nga do okay lang siya bla sige lang lagaw. Amo gina problema ta kay hindi mo man maano na punggan kung may pangabuhi, may ibanda pangumpra, gahatod sa kuan, gahatod mga ilag goods bala, gabaka ilag goods na anywhere, in Negros, ginadalas Bacolod, or dalas din nga lugar, sila, Talisa, itong balik naman di. So, amo na suspitsa namon na nag-positive sila, pero symptomatic lang. Okay. Now, since and while waiting for the action or himuon abing response in your request no sang natungdan nga agencies ng gobyerno parte sa ginayo ninyo nga moratorium, ano subong Mayor Renato Gustilo, sir, ang mga measures nga ginahimo dira sang LGU sa San Carlos City? So far, ang aton, amola, we were nag-issue na po executive order sa syudad na ang pwede kabiyahe, mga essential lang gid. Ang non-essential, hindi namon i-allow. Okay. Now, we are on the process pa of, again, issuing market pass and vendors pass. Kay amonig mga lugar nga madula ang social distancing, overcrowded sa mga tao tungod kay public market. Okay. So, diri man sang ginambal ko gaina, let's say connected din siya nga kung diin nga kadto kay ang torta sa mangumpra, let's say vegetable. Okay. Kumpra ka, katukas Kanlaon, katukas Bacolod, Baligya, katukas San Carlos, Baligya. So, amoning lugar mas madali ang transmission. Yes. Okay. Kagway labot sila ang San Carlos, isa sa mga lugar nga accessible from mga LSI or sa pila ka mga nagatabok coming from Cebu City, although nga o Cebu area, although nga ti subong amo na do way nagin man biyahe masyado da sa inyo sa may LSI. Ti ang mga biyahe, Mayor, sang mga roro, way na ni subong untat na temporaryo kung sige-sige gyapon. Actually, from that time, din sige naman ni sila Okay. for essential goods. Hindi man ito nga hindi kakabiyahe essential goods. Like, Okay. may mga truck, gusto magpasibo, makuha sila ang mga kargamento, hindi man ta pwede kasi deprive them of not traveling to Cebu. Correct. So, as far as passenger is concerned, is subject to approval na sa local government, especially sa mayor ta. Okay. Ang mayor sang Toledo, kung mabaton sila o hindi, ilaman po na right. Mas kumplito lang papilis mo, lang taon na mo kung ano gini mo main purpose. So, Okay. may ginaalaw man kita, may LSI man, let's say, dire kaagi, pero amo gid with strict health protocol nga ginapasugat na sa salakyan ng LGU, hindi na sila makahapit ng lagaw-lagaw. Okay. Binabisinfect na to pagsakay nila sa salakyan, doon na sila sa San Carlos. Yes, sir. Now, sa mga gusto magsulod dira, may mga taga Bacolod nga iban kumo nga daw diri sa amon do nagnubo-nubo na gawang cases. May iban nga gusto mag-travel lang, magbisita sa San Carlos City. Ano ang panugyan mo sa public, especially taga Negros Occidental, nga may plano magsulod dira sa San Carlos City, sir? Ano panugyan? Advice nimo o kung ang imo sining kwan sa ila ang imo advisory to the people of Negros. Amo lang sa akon sa mga Negrosanon nga makadto di sa San Carlos. I would refrain them coming in anay kay daw gadamo naman ang
nga nagpositibo kag balanguman ini nga virus unseen dito ni makita sa mata. Gani. So, but again, we are trying our very best to contain the spread of the virus. That's why Okay. now we are asking a moratorium for us to use the facility. Aha. And ang DILG, maybe this week, buwas or next week, Aha. may maabot nga daw more than 20 kabilog na hires ang DILG na contact tracer. So, they will be assigned here in San Carlos City to augment our contact tracer. Very good. Bangod kay napiktuhan ta, nag-skeletal force na lang kita sa City Hall kay bangod kay may ara na nag-positive. May napatay na gani kami isa di ka engineer. Uy. So may ang City Health na namon na compromise man ang chief of health namon Dr. Ang chief sang City Health namon nagpositive man. May ibang mga nurses na nagpositive man kag mga midwives. So, Okay. temporarily, skeletal anay Aha. while waiting for the confirmatory swab test. Aha. So baling engineer ni Mayor nga ginmuno mo nga nag-expire napatay, bali ikapila na ni nga death case sa San Carlos? Ano nga test? Ikapila na ni nga case balasang napatay dira sa San Carlos? Ika-apat from the Oh, start. okay. Nag-start lockdown sang March 30, ika-apat na rin. Ika-apat na gali. So, may edad na ning engineer mo sang syudad mayor nga napatay? Bata kami. Ay, bata pa? So bali pero ang operational subong, when you say operation of the city, ang nagkalain-lain na government department ninyo dira, operational siya pero ang workforce ninyo limitado lang. Limitado lang. Oh, okay. So nag-issue na kamuya quarantine pass for the residents of San Carlos. It's not quarantine pass it's quarantine market pass. Sa market lang. Market lang kag vendors pass. Okay. Gina-control na naton para let's say one household is one pass lang gid. Okay. So ang usual gid usually tag-tatlo makadto sa market, di ba? Sa kapamilya. Ang amon ginalimit ng amon kung pwede with the pass isa ka balay, isa lang gid ka makadto sa market. Yes, sir. Finally, Mayor, kabalo ko may pila ka mga areas dira San Carlos, kag bation ng Action Radio Bacolod dira. Sir, ano ang imo sinipanugyan advisory sa mga residente sa San Carlos City? Amo lang na usually ginakuha namo no. Number one is you have to follow the health protocol, wear your face mask, face shield, avoid big crowd, social distancing, always wash your hands. Usually amo naman lang na. Okay. What is the most important when kung magstoryahay ka mo sa katao, do not remove your mask. Kag do not lower your mask. Okay. Amo gina. Aha. Sige, on that note, Mayor Renato Gustilo, sir, salamat. Gisa tayo maginatag diri sa Action Radio Bacolod. Keep safe, Mayor, ka God bless sa imo. Namugit salamat na may buntag, may agaman sa inyo. Action Hotline. Alkalde dira sa siyudad sang San Carlos, Mayor Renato Rene Gustilo. Nang i-advisory, kung ikaw outside o residente outside San Carlos City, hindi lang anay mag-travel ka magsulod dito. No, kay ang ilang ginakabalakan subong, ang active cases, kagliwat naman nga pagtaas ang kaso nila San Carlos, amo na gani siling ko bala, nga sadto anay may mga areas, may mga lugar, may mga banwa nga ara na sa far lang areas, nga kung ikaw lang maminsar ka lang, paano ni sila may mag-positive cases nila sa ila,
Kay layo ini nga malugar, pero ti kumo nga ang pagulag sang tao or ang movement sang tao, hindi mo makontrol kung wala sang mga restrictions. Amoy ng rason nga pwede ya mag-travel kahit sa tutuod lang ining si COVID-19 hindi ni siya kamato-mato nga magkamang o maglupad pagkadto sa mga banwa kag syudad kag magtapik sa tawo. Kay nagadamo ini sila nga ma-infect paagi sa laton, no? Magkalaton siya. Once nga ang COVID-19 may host na gadra siya matabid, no? Amuning tawo tapos gid, no, kung wala kaya mismo sang safety measures sa imo kaugalingon, sige kalagaw da, ting epekto pwede ikaw nga makalaton sa imo sini Kasimanwa or Kasimario. Yang San Carlos City karon is now waiting for the actions sa ila request nga moratorium kay ang quarantine facilities nila amat-amat na nga nagakapuno sang mga gina-quarantine. Kung si Councilor Inisito Lovero, pati mga quarantinis, no, ang tawag sini sa ila. Now, kabay pa nga hindi lang magtaas pagid. Kag madugangan ang mga records sini mga kaakson. Because ang top 3, subunga, ang top 3, ang number 1 is Cabancalan City. Ang Cabancalan City, mas damo-damo pagid sang case compared to San Carlos. Kaya ikatatlo lang San Carlos mo. Tiambot ano na ang ginahimo karon kay dra sa Maynaga, Biniquil, sa mga magpasulod kabala sa Cabancalan City. Grabe kay strikto bantay gidaya ang mga authorities to check sang imo sini nga mga documents to ensure nga magsulod ka dira properly documented kag may ara ka sang required documents sa imo pag-travel, no? Which is very good for me. Isa ina sa Mayo kag nagasaludo ko da, no, sa iban pagid nga ma-LGUs nga nagapatuman sina kung kaisa may reklamong public, no? Gareklamong publiko sino ano niya man, ano ni Cabancalan, ano ni mamaylan nga do kay stricto gani sila kabudlay ga pile up ga damo ang traffic sa dalan, gagulutok ang salakyan, pero intindiyon ta. No, nga, this is part sang measures nga ginahimo sang LGU to make sure nga hindi dali-dali makasulod ang COVID, nga hindi mo ya makita sang imong naked eye. Kaya mo nang nami da, no kun kaysa matandog man, mapiktuan man ang aton comfort zone, why kita sa mahimo? Amo ina ang demand, amo ina ang required nga dapat himuon. Kag para sa ako na mo nang kinanglanon nga himuon, nga magbantay gid kag maghimo sang tikang nga mapunggan ang posible pagpanglaton o pagsulod sang isa ka persona nga infected sang COVID-19. Base karon sa udto, may haraman sang pila ka mga update ina sa City of Cabancalan. Agon may baluan taman, ano mga actions pagid o mga measures kaila sining nga himuon. Daw kalawig do kadugay pa anay nga nagtulutaway ang Bacolod, may pila iya ka mga dalagko nga mga syudad sa Negros Occidental nga amo naman ang nakarecord sang mataas nga kaso sang COVID-19. Bao COVID-19 bayain naman kami ay talayas na kamo ay kay siling sang una sang mga health authorities kung maglapta ni siya sa mga dalan kag expose ning virus mapatay malang ni siya mo, no, bisang ni siya lawas ang tao makatapik pa kung bakod immune system mo within 14 days makatapik siya galing kay inibala si COVID-19. Grabe ang mga innovation. Yakita nyo, sang una hilanat o busipon lang ang una nga mga sintomas, sang uli pati LBM. Subong nagabago pagid, bangon nga may ara sang ginahimo pagid, no, nga mga pagbago, siguro nagakuan man siya nagatuon man ning COVID, sila nga dali lang. Daw hindi ta katindar mayo ni malawig lawas ang tao. Mangita naman tabidi akon paano. Ang akon lang amo ni.
hindi kita magkalipat, sundo ng health protocol, ang ginahimong advisory kag tikang sang inyo tagsa ka mga LGU, patihon talang, agud malutos ta ining COVID-19. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisa nga makapalayag sa inyo hibubunot, batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan, responsable.
morning. Bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad
ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Standard Time, alas 8:53 na. Oy, good morning ha. May lang ang pagmonitor kay Elizabeth Malacca-Gamalas. Good morning, Sir Art, and to all the listeners, especially to Malacca family, likewise to Rivera and Gamala family sa Barangay Inayawan, Kawayan, Araman, Lorena, Hongko, Calupes. Good morning man, Elizabeth, si paring Richardo, may ngaga. Sir Argel Ancheta. Di nila assign sa mong si Colonel Ancheta. Araman ka monitor si Jennifer Coscoluela Magbanwa. Good morning, ginagreet namon si Tatay Jerry Bebot Magbanwa Sr. Sang iya ika-67 nga kadlawan. Subong adlaw, happy birthday tay. God bless. Wow, kanami nga bata. No, paring basti girhin. Good morning. No, Maninay Alma kag Maninay Henry Boy Gregas sang Gilungan. Sa Banwas sang Kawayan. Good morning man may lang ang pagmonitor dira no sa imo kag sa bilog nga pamilya. Kay Mama Utit kag Papa Dani. Morning. Bowie Jolingo, Florami Bacoli Merazol, araman si Kapitan Juan Zoniel T. Malayang sang Barangay Kabog. May nga agad dira sa inyo thank you gid for listening. Ari pang iba no. Pinagkadako nga virus nga hasta subong wala naton adito sugpon naman masolve sa sulod sang 3 to 6 months ukon sa sulod sang 3 ka tuig amo ang illegal drugs. Kita mo na kay maski ang rugby girls kag rugby boys langgid hindi masikop sang kapulisan ukon basi mga runner man nila ang mga ini. Hindi maguro. Action Hotline. Vergie Olpinda monitor lang from Celine Holmes. Good morning. Yejeline Mayet Garilaw Benito. Oy,
Kumari, may ngaga. Action Hotline. Valencia Kenneth, good morning. Thank you, Gid. Emil Lopez, nyatamiyaw ko gali, happy birthday to John Ray Lota, Barangay Tanod Commander sa Barangay Tabunan, Bago City. Jen Oy, si Sir, good morning. Melchorita Ferrer, may ngaga dira. Kag si Mayor gali Gustilo, kinanatamiyaw yung ano. Action Hotline. Sir Idel Jontan, morning sa imo. Si Rabel Kasyap siling niya sige. Lain man niya yaw kapang ngita siya sang negosyo ya pagi sa Akson Radio dio. Mayong aga sir. Ask lang ako taga San Carlos kay diri ako sa Bacolod naga-work kag weekly man ako nagapuli pero kayo galing do may ara bagong EO si Mayor. Pero may ara kami sir sang travel certificate. Pwede lang bala kami Japon magkabiyahe Bacolod to San Carlos kag pabalik bansa Bacolod. Kay man diri man kami nag-work. Ati kung essential worker ka basi mag-consider na siya, no? Pero gina-encourage na mayor ang pag-travel guwa kag sulod. Kay bangod sang cases sa inyo. Nagbaliskan ka na ang subong mo. Singuna, basta taga Bacolod. Singuna, pero taga-stricto magkanto ka sa mga banwa kag syudad mo. Araman si Gui in and Yeye D. Leonidas gamonitor kag good morning ko na sa Singapore si Yeye Leonidas. Albert Lloyd Lucasan kag Rodini Bro is Piso. Baw ining sa kanduni nga edo na lang alang ginang time ko kay may kundi may mga effort ang mga teachers kung paano tudloan ang kabataan as part of the blended learning nga gustong mapadayon sang DepEd. May ara isa ka bukid nga eskwelahan das kanduni nga nagpaninguha sila nga providean ang mga balay hamakon mo to pila ka bungyod lakbayon mo ang alagyan purti budlay. Ang ginimo sang teachers nagbutang sila sang two-way radio bla ining handset bla as part of their communication nga magtudlo sa kabataan. May mga handset gagin provide, ti magtuon ang bata, lecture si ma'am, base ang ginagamit. Yan, bata raga monitor sunset, maka-interact pa. Problema galing, kay kulang sila handset. Ti basi kon may makaamot dira. Pero kung ikasog man pabasan ko ni, paring Gerson, liog lang advice kay sir na, basi buwasa. Pero dali lang, ari-ay. Now, ginapaabot ta by November nga basi pa man lang maka-downgrade na kita to MGCQ. Hopefully ma-maintain na ni ang sitwasyon status sa Bacolod nga naganubo ang cases every day. May mga consultation na ganing ginpatigayon upod sa MBCCI kag sa pila ka mga government agencies no nga nag-attend. Tisigom Gov Eugenio Lacson, pabor siya gani mo nga ang mga curfew may adjustment. No, nga medyo palawigon ang sagab ibla, no, nga palabuton alas 11, alas 12. Which is a very good indication nga at least gabalik ang kumpiyansa kag ini pagbuhi, revival sang ekonomiya ta. Morning lang nga kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., siling nga morning kay Nanay Baby, Tita Beth Store, pari Michael Guapuhon, Carbilido sa Country Homes, Ayosa. Online sa hotline. Pero ano ang mga resulta sa consultation kay pag-intindi ko may taga Bacolod man nga nag-represent no sa bahin sang sining nga meeting ang ASIC DILG Secretary nga si JB Hinlo. Now, joining us this morning is MBCCI Executive Officer. We have Sir Frank Carbon. Sir Frank, may aga? Art mayang aga, yes. Go ahead, Art. Go ahead. Sir, yes. anong result sa meeting nyo? Ano ang kaundan sang consultation? Kay siling ko importante ini, samtang nagapaninguha kita sa revival o pagbangon sa aton ekonomiya, sir? Ang amon consultation o meeting kahapon
Tupod sa daw economic recovery team sa syudad. Okay. Kaya hamon man recovery team, economic recovery team sa business sector. So nakaupod to si director sa Land Bank, GB Hinlo. Anom lang kami ng meeting. Okay. Nag-trigger sila kay ang amon mga members, not only amon members that whole business community in Bacolod, ang ila experiensya from October 1 to May 2021, na-expect kami kay DCQ and DCQ ang province kag may transportation nga ma-improve ang amon sales. Pero wala gid. Hinay gid. In short, na-include kami na ang tao wala pa gid sang very low ang ila buying o purchasing power. No? Kulang pa gid sang trabaho. Tingin namon, kung wala ang tao kwarta, hindi magkakaabre. Okay. Maproblema na lang kami, may balayaran kami siyang rental, suga, tubig, kag-empleyado, tapos why man binta. Kasi nagkawag kami sa syudad, city ng Bacolod, ga ayo kami abe. Kami na lang nag-ayo. Kung pwede, ang ilang financial stimulus, ang pag-gasto nila para na makakreate sila jobs kag livelihood sa siyudad sa Bacolod, like infrastructure, may aram sila, damo man sila kulong infrastructure, may aram sila Catch for Work program, sobrang mga libre sakay, kag may sila mo pwede madugangan yung pa na cash grants, hindi loan, cash grants or micro grants for micro businesses. Para tinutuyo na while dahulat kita sa bilyon na bayanihan po o financial stimulus sa national government, ining last quarter, kung pwede anay, kung may nabilin pa man kwartang syudad, o kung wala aranglan ba, kung makagulang sila, kaya sila anay makreate trabaho, atong nadulab lang, hindi pa namon magampanan. Okay. Kaya hindi pa kami problema. Sling namon, pwede anay temporarily, for the city, nanay ang magasto, mabutang la silawag na itong cash liquidity sa community para may purchasing power, para madamat kami maka-abre, hire, kag maka-take over na. Okay. Kag at least, ang gahulat kita sa financial stimulus ng national government, no? Kaya istasbong, why ka nakaabot ng bayanihan 2. Kaya mo itong pangayo namang sila, number 1. Kung pwede, iwangan na yung gasto. Kung malala tayo na gasto, kung wala, kasi pwede sa Land Bank. Kay Arang Land Bank, may ready kwarta. That's why ito to si Land Bank Director GB Hinlo na pwede magmulid sila kuha sang loans for COVID rehabilitation sang LGUs. Okay. So that's number 1. Art ang amon na ginistoryahan. So, they'll take election na siguro, no? Na sila na mag-create damo ng trabaho, tunga nila na yung gasto. Ikaduwa, gayo kami. Kung pwede, na ang executive order ni Mayor na allowing na sa travel from Iloilo to Bacolod, kwao na lang tong isa ka linya na nakasiling na hindi pag-allow ang leisure travel going to Bacolod. No? So, limiting mo, in short, pag hindi mo ginala ang leisure travel, so, ang atong mga restaurant, ang atong hotel, kag mga tourist destinations diri sa Bacolod, and then outside Bacolod, wala customer na halin sa buwa. Kaya hindi sila kasulod pa, kaya hindi allow ang leisure travel. Isling namon, ang atong DOT gani, ginaisa-isa nila, Department of Tourism, ginaisa-isa nila nga hotel, restaurant, resort. Panay kag Negros, lagi na, tantaw nila, gina-accredit nila, kung ready na for acceptance ang kwan, meaning ang minimum health protocol in place, they're ready to accept customer. Okay. Kini, according tila, 27 ka hotel, restaurant, and destination sa Bacolod daw accredited na nila. While labot ang famous nga pagpistuhan,
Ruins kag base ang Magic Land this week base i-allow man. Okay. Kasi dako na siya nga kwarta nga sulod di kabalo man kita sa antes ang COVID. Inang mga tao nga gasulod halin sa ibang nga region, no? Makadto na di pamilya kag makadto na hindi na magadto di way kwarta. Okay. May transportation ka nga buhi, no? Taxi, Grab na, o tricycle, restaurant mo buhi, ang imong hotel buhi, kag ang resorts mo buhi. Dako na nga kwarta. Kung po ibikuao na lang na ang isa kalinya na gina-disallowed ang leisure travel. Kasi Mayor Jerry, wala na, rigid na niya. Oo, kasulod ito sa Lilo. Then ikaduwa, ginaayo namon, kung pwede ang siyudad, si Mayor Bing, o makasulat sa Malacanang o dito sa regional IETF, na kung pwede. Oo, ang health protocols kag ang quarantine status sa bilog na region, isa na lang para ang travel protocols or health protocols plariyo. Yes. Lain-lain. Hindi, isubong muna. Si Mayor Jerry, pwede ka to sa Cantos Lilo. Next to travel. Sa Bacolod, hindi. Si Governor Defensor, up to today, why siya nag-issue sa niya iyo? Kung wala ba tulong niya ng taga Bacolod, taga Negros dito, no? Kung ba tulong niya, anong niya reglamento? Madala pa kita to medical certificate o ano na, travel permit alin siya police. So, things like that. So, Yes, sir. amo ng tatlo, ginapangayo namon sa siyudad, na kung pwede, makagasto na dugang pangid, sa lang mga December, diba, next year, magawa naman ng kwarta sa national government. Isa, kwaon to ang prohibition ng leisure travel, hindi pwede sa Bacolod, o ikatatlo kung makalabi. Nga pala Rio, ang health and travel protocol sa bilog na region para ang kwarta sa region mag-circular na. Yes, so ina siya ginalauman ninyo nga maaktuhan gilayon, no? Kapin pagid sa Bacolod City, kang mga differences ang ilang mga ginapagwa nga mga instructions and regulations dapat ma-unify ni o mag-level off. Sir Frank? Dali lang, nautod ang yes ning linya. Alas 9:08 na man ining leisure ni ining paglagaw sa tawo. Pero sa totoo, misan ligwahan mo ni tahap yapon yung tao magala ka kadaw kung sa karaya pabla. Magala kalagaw, mag-expose ang lawas niya. No, kag yes, sir, sorry gin. Nautod ang linya ta. You were saying kay ina? Di amo na nga laom kami nga i-consider nila ang amon transit kay sa amo na nga mga suggestion kay gapati kami basi magpabulig na sa amat-amat na pagtiyog siyang kwarta kag mag-generate na trabaho kag livelihood, no? Amat-amat na going to December. I get a feeling by 2021 as early as first quarter. Nag-aabot ang kwarta sa national government, no? Nagadamo pagid ang kwarta. Tiko ng tao gatiyog na, tiko ni magadasig pagid, no? Ang aton pag-abri sa ekonomiya. Kaya kung hindi magtiyog, hindi mag-travel ang tao, hindi mag-negosyo, no? Intra-region na trading, kambyo-kambyo, kanugon sina na kwarta sa ang gobyerno nga i-infuse diri sa aton lokal nga. Okay. Yes. So, ga-expect ka mong antes pa man mag-downgrade sa MGCQ, may ara na ini aksyon ngay mo ang Bacolod and other LGUs. Yeah, gampo kami nga pwede consider man niya, no? Kung pwede. Oo, kung pwede nga mga suggestion namon, no? Okay. That includes siguro, Sir Frank, sa adjustment man sang sang curfew? Curfew, pwede dugang pagid na. Oo, pero that's minimal na siya nga kuan eh. Una-anay is dugangan ang kwarta. Kay biskan dugangan namon ang amon business hours up to 12 yun. Kung why man si Art kan si Frank Carbon kwarta ti wala man gyapon na. Biskan ista pala kagaon das 12. Kaya kay baka gyapon. To na. No? Yes, sir. Feeling namon first thing first. Ang komunidad na buying power, then we'll open up. Then
pwede yung curfew, gusto why na curfew. Silang nila, while abot curfew, ay adjust pati. Oh, may gasuggest. Ganin niya pati likurban. Kuhaan nyo bla, para nga mag-inom-inom kami sa gwa. So, likurban, no? Na, Pero kung wala man sa kwarta, ma-perdi lang kami, mga negosyante, sana alas 12 amon aircon, amon empleyado, wala na amon kwan, no? Ara sa GNG, sir ka pautang? Mapautang yung GNG? Siling ko ang GNG, mapautang, Ber? Mapautang ka. Hindi, lawag lang. Vice Presidente sa Brewery, bla? San Miguel Brewery, kilala kong tong ila Vice President. Okay. Sino karo, nakampo kamo nga hindi why na lekoban. Ang curfew pala kay gusto niyo para makabigyan na kamo serbisya. Puti bulog mga mudi sa amon padala di anay bugas, sardinas, kape. Yan man. Anyway, lato na mo ni ang mga sabat man sa alkalde and of course no aton diri sa city o Bacolod kung anong ila aksyon nga himuon kay ti represented man sila ni EA Zulueta and I was informed gara man si former Congressman Attorney Jan Orola. Jan Orola, Arasigan, si Zulueta. Duwa silang representan si Dad. Sige. So, keep us posted. Kung may arang man update, kagwaan man mo ng side sa city. Salamat, kid Sir Frank, sa time. Sige, okay. Thank you, man. Salamat, ha? Take care. Frank Carbon, Executive Officer sang MBCCI. Tinitanan mga ginaambisyon kaginahandom ta, pero kung magatag kita sang gilayon na kumpiyansa kag hindi kita magsunod sa mga health protocol, initanan mangin useless kung liwat nga magtaas no ang kaso sang COVID. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Dahil na ipalanan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palaton. Ayos, haway na tagaling tiyempo kay Kapitan Imelda Hamilo Bangguanga sang Barangay 2. May nga agakap, may nga pagmonitor dira. Kay Cory Vidaha sang Kuwait. Good morning, man. Ang akon lang mabilin sa inyo para nga at least kondisyon kita ya kadadlaw kagway kita malayo sa balatian kitabla. Pagpabakod sa immune system kag resistensya ang gina-recommend ginaton. Pagi sa produkto sang Dr. Ang mga produkto ng Dr. Alfred's Action Hotline! Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!